Nag-apelar ang simbahang Katolika sa mga tumuluo nga seryosohon ang panawagan sa mga obispo sa pungsod nga magsuksok sang puti nga panapton sa kada Domingo kag magbutang sa mga puti nga ribbon sa mga pampubliko nga lugar. Sandig sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP, isa ini kapag pakita sang pag-isa sa tunga sa mga kalamidad kag isyu sa panggobyerno nga nagaapekto sa Pilipinas. Suno pa sa CBCP, ang puti nga laso amuman ang simbolo para sa panawagan sa transparency, accountability kag good governance. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, Direktor sang Haro Archdiocese Social Action Center, iya ginpahayag nga dapat ipakita sa mga Pilipino ang kaugot kag ang kaakig batok sa korupsyon nga nagakatabo sa pungsod. Ginpahanumduman sini ang pag-upod sa isa naman kadako nga anti-corruption protest nga pagahiwaton sa bilog nga Pilipinas. Pati gayunon ini nga rally kadungan sang Bonifacio Day sa Nobyembre 30. I hope i-take up natin ini seriously and nagasuksok ako puti, nagabutang ako white ribbon sa salakyan, sa balay with a very intense prayer nga aton gobyerno mangin transparent, nga aton public officials kag hindi lang sila kitatan mangin accountable agud maangkon naton ang matarong nga pagdumalahan. I hope I will see our church goers this coming Sunday and for the rest of October and November wearing white. Let us be one with the call of our bishops. For the first time, strongly, again, they demand restitution, and as a people, let us show our disgust, our righteous anger over corruption that is happening in the country sa flood control projects pa lang. Nabatian si Monsignor Militon Oso.